Sa iban pa nga mga balita, national ginpagwa sang Office of the Ombudsman nga mga kopya sa mga desisyon. Sang anay nga mga ombudsman nga sa Conchita Carpio Morales kag Samuel Martres, may kaangtanan sa anay dismissal order batok kay Senador Joel Villanueva. Madumduman nga gintawag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla nga isa ka secret decision kag misteryoso ang 2019 ruling ni Martres nga nagbaliskad sa unang mando ni Morales nga magpahalin kay Villanueva sa serbisyo publiko. Ini kaangot sa alegasyon nga 9.7 million pesos nga pork barrel anomalies samtang nga kongresista pa si Villanueva sa Sibak Party List. Sa desisyon ni Martres, ginsiling nga kulang sa ebidensya agud mapamatudan ang pagkaulamid ni Villanueva sa ginalegar nga sayop mga paggamit sang pondo. Sunod naman sa report sa National Bureau of Investigation na patod nga falsified o kung ginpeke ang pirma sang senador sa pila ka dokumento. Dugang padri, wala man sang ebidensya nga nagpakita nga nagbenepisyo si Villanueva o kung iban pa nga mga respondent sa nasambit nga kwarta. Sa baylo ginrekomendar sang ombudsman nga palawigon pang investigasyon agud makilala kung sino ang responsable sa pagpangpeke sang dokumento. Ginpasugta naman ni Remulla nga ipagawa sa publiko ang amo nga desisyon para sa benepisyo man sang publiko.